Mayong hapon sa itong sa mga pinalaga nga mga tagpalamati. Welcome sa Miyerkules nga edisyon sa This is My Life City Ambriciate tuwig 2022. Ang aton pagpangamusta sa inyo sinipagpaniyaga bala puno gid or kompormigid sa panyaga o kung importante lang Tita Wilma na ka panyaga kag wala maligaran sa kagutom na. Okay lang na iyakin ang lan importante padayon lamang kita gani sa pihak sang inyo mga pagpangabudlay halin kay na sang aga pagbugtaw ninyo tubtob sa siningation kabalo kong ibanda nagapahunay-hunay na kag naga-relax opdanay kita sa inyo mga lilisuan sa mga radyo tubtob takna stress diri iya sa This is My Life. Gani mga seniors na tundera, okay lang. Sa mga nag-open man sa iton sa FB Live, via Facebook page sang Action Radio Bacolod, iton man pagpangamusta sa inyo mayong hapon man. Ara lang dirang aton sa ni chat room para man sa inyo mga greetings karon, kag sa inyo man mga reaksyon sa mabasa naton nga sulat, kag sa inyo man tag sa ka zodiac sign para sa iton tag sa ka horoscope karon iya nga adlaw. Kag sa mga nagaupod sa ila sini mga radyo paagi man sa inyo mga cellphone, ara lang inyo man mga greetings kag opinion karon. Padala nyo lang sa iton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Bisan magsiling ta nga ang mabatyagay naton nga mabulubugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin sa kaagahon pang mag-abot na iya ang mga alas 10, alas 11 abaw mapaang nga ngaton mabatyagan. Actually ini kabugnaw sa karon epekto ina sang ITCZ, no? Hindi ba Intertropical Convergence Zone. Kay nga aara nakita isa mabugnaw man nga panahon, pero ang kapaang nagasabat sa gihapon nga amo inang aton gid halalungay. Ay, labi na kun ikaw, mayara ginabulubat siya, nga abudo ka nami, ginang iatake iya kon, amo sining dalagan sang panahon. Ay, importante lang dang aton man nga mga ginakaon, kagang paghalong, hindi ginwaghimo sa mga bagay nga, kontra sa imo ginabatsyag kay baw kon mag-atakar parte gid kabudlay di ba? Yes, Tita Wilma, preparahan man ninyo karon mag-abot ang inyo dira nga mga apo ang inyo kabataan nga to sa eskwelahan. Ginapahanumdum bala ninyo gihapon sila sang aton dapat ipahanumdum sa ila. Okay, daw bisan maghambal pa dang aton yang ahensya sa ikaayong lawas, hindi gin malikawan ang kahangawa nga mabatyagan sang ginikanan para sa aton sini mga kabataan. So kita na lang ang adlaw-adlaw nga magapahinumdum sa ila sa paghalong. Kaya ara sa gihapon ang COVID-19 ining pandemic nga aton ginapangatubang dito gani sa Davao City, hupulo gito ka mga medical students ang nag-positive. Although nga antes nagsugod ang klase, duwa na kasi na subong sila nga naga face to face. Ini nga mga estudyante nag-submit pa sang ila sa ni RT-PCR test kag they are all negatives. Kag karon iya nagwa nga mo sinati kinahanglan lang gid wala sang malain sa aton paghalong ilabi na para sa aton mga kabataan nga aton gid ginapakamahal. Kag bantayan man dugay-dugay ang pagbasa ni Tita Wilma sang aton sa ni sulat. Ang sulat ni ginpadala sang isa ka iloy na nahanungod sa pangabuhi sang iya anak. Kag daw medyo may hindi siya nami nga natalupangdan sa iya umagad nga lalaki. Amo nang iya problema sa karon. So hibaluon napton ang kaundan sang sulat nga ina. Nga ginpadala iya sa aton ni Gloria, na hibaluon na to ng kaundan sang iya karon panugun-tugon padala niya sa This is My Life. Kag syempre aton man tag sa ka-horoscope gani bantayan man ang inyo tag sa iya ka zodiac sign. Paki-like, paki-share sang This is My Life na paagi sa aton man dira chat room sa inyo man mga greetings. Kag hindi lang This is My Life. Kung pwede tanan nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod.
ang aton mga matahom nga drama halin sa aga tubtub maghapon. Mga balita nga nagalupok diri sa Action Radio, mga flash reports kay mga breaking news, mga developing stories. Pwede ta na mapaambit sa mga kapamilya naton, kaabyanan naton nga ara bala sa mga malayo nga lugar, magluwas nga ato sila sa iban nga pungsod, either ara sila sa pila sa diin man nga bahin sa Mindanao o kung sa Luzon, makahibalo sila sang nagakatabo diri sa aton sa Dakbanuasang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa Western Visayas. Ha? Okay na siya, Tita Wilma. So, gani, relax lang ka mo dira. Pero hindi man natin pagkalimtan, syempre ang aton anay food supplement, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Sa aton mga kauturan ng hypertension. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na
Okay, sa mga naka-online anay dira about tiara gid sila na. Sir Alex Montesa mayong hapon. Salamat gid kag good PM kuno tawe na. Salamat gid. Mama Ana Sinoro, yes. Kay Cathy Veer, kay Ruel Montaño Vicente, mayong hapon man and God bless. Kay Ma'am Emilia Hipunia, mayong hapon Ma'am Tawe, mayong hapon man sa imo Ma'am na. Manamit nga, ano to gani? Sinama kay tilanggaw, ang langgaw ya tuba gidiya, no? Puro-puro iyang klase sang sinamakan. Ang siloy sinamak. Salamat gida. Ari lang ko di nagatika-tika sa imo programa samtang nagapangapi nga may upod nga mainit mananam nga pandisal pahapon na. Sir Alex Montesa, salamat gid. Kasen ko ga text Lopesina may sunog. Kaina pa to, ma'am, na. Kaina pa to, pero control na ato siya. Na, why na to, okay na to. Why man problema, gid Ulan, init kami, ulan. Ulan, titrangkaso. Man, hinay-hinay lang. Ma'am, Aina Sinoro? Yes, kay Inday Blaza. Good afternoon, Tito Wilma. Kag, Sir Alex, salamat, gid, ha? Ginatambyang yaman sanday, di na to, nadula. Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Mike Mayo sa Rochester, Minnesota, kay Ma'am Jean Kiddy Aligdon sa Phoenix, Arizona, kag Sir Mileli Oligo. Yes, ada man si Ma'am Connie Laparan, tamyaw lang kung tamyaw lang, family Laparan, Labanyego family, Torbella family, kag Espericia family. Ang nagatamyaw si Ma'am Connie Laparan sang Pandanon, DSB. God bless. Yes, Ma'am, thank you, Gid, for the love. Na, paamo kay na bala. Kag, paliyog man, Tita Wilma Patamyaw, kay Ma'am Leda, no? Leda Yamagisha sa Tokyo, Japan, kay Miss Jane Candido Hildores, ang Barangay Sumag. Damo, gid nga salamat. Mga taga Villa Caridad Subdivision da sa La Carlota, kay Maris, kay Sara, kay Flor, kay Diday, kay Norfi, Richelle, ga-relax nga nagamonitor kay Action Tito Wilma. Ma'am Aina, madamo gid nga salamat. Na? Justin de los Santos Montilior. Good afternoon pa, shout out kami, Tagal Castillana, gapanahi subong. Shoe pad nga pamati sa imo. Subong. Shoe pad man. Hindi ko mag-gets to yun. Kahina, downloading ka pa. Salamat, Gido. Salamat, Gido, sa info. Thanks for the big heart. Okay, so enough lang, nanay. Balikan ta naman ka mo dugay-dugay. Ha? Shout out kami, Tagal Castillana. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamiton. Ti laktawan lang nanay.
Tapos, ano naman, ubra ng dason. Brown na daso, sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra ko tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Yun na Action na Radio Philippine Standard Time. Since nga si Tiambre, ano na subong Tita Wilma, si Tiambre 7 tuig 2022, pila na lang gani kadlaw tawi 109 days. Paskwa na 109 days na lang Paskwa na kag 116 days New Year na. Tema ko na sa pagkadasig. Iya mo na. Tema padayon lang na siya mag 109 plus 7 years, 116 days. Pero ako adlaw-adlaw masiling na lang ko sa inyo Merry Christmas and give love on Christmas sa inyo mga palangga sa kabuhi, sa tanan nga tawo nga nag-agi sa imo kabuhi. Kalipay man o kung kasakit ang ginhatag sa imo. Ara naman sa nagsugod naman siya anan. Si Platan anay ni Taweng aton sa ning hotline. Ginakumusta ko lang sila ni Mama Rufina dira sa Gilungan. Mamusta na da kamo tanan-tanan? Vmar ni Masang La Carlota 1780, madamo gid nga salamat. Tita We, maayong hapon, patamyaw lang kay Mila Homeboy, kag kay Alma, kag Jutay, nga mga mga avid listener, nga mga senior, ang gatamyaw si Angie, Angie Sangla Castiliana. Madamo gid nga salamat Angie Sangla Castiliana, kagamay yung hapon man dira sa imo. Good PM, monitor lang ko Diday Wilma. Si Emelia Saldini, Gomez Extension, Barangay Rubles, La Castiliana, thanks and good health and God bless. Likewise, Ma'am, 6058, madamo gid nga salamat. Ariyang manami, kay gapangagda, 0197, Tita Mayong hapon, Tita Manyaga, Taamon Sudan, adubo nga takway, kay sinugba nga tuloy, Yolanda Pasamantes, ang Bago City, yes, God bless, always halong, ikaw man ma'am, no? 0197, baperting sudan manamit gid man. Speaking of tuloy, kay kadamo sang tuloy nga nagadagsa, no? Tamban tuloy, panawag na nila, no? Nagadagsa iya, no?
mapasalamat kita. Iban wala sa may ginakaon, iban wala sudan, pero sa pagdagsa sang tamban tuloy at tagpila lang ang kilo kuno, tag 80. Abaw! May aragan isisinta ay abaw. Okay na makabulig-bulig sa aton man mga kauturan, di ba? Ang amon kay na may araman may pinarito, may araman pinakso si Jones, nga ginbutangan niya pa sampawan niya pa sang amarguso sa ibabaw, ginpaksiyo nga may sampaw bilang amarguso sa ibabaw. Ti manamit na ina siya na oy okay tsakto na anay tawe kay balikan talang ina karon sa siniya nga bahin. Relax kay mabasa si Tita Wilma sang aton sulag. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton sini letter sender. Nagapatawag ini siya kay Gloria somewhere in Silay City. Kagang iya sining pagsaysay sa iya sulat nagasiling. Dear Tita Wilma, pangamusta kag panamyaw sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life sa mga drama kag mga programa sang Action Radio Bacolod. Tagasilay ako, isa ka byuda. Kag upod ko sa akon balay ang bata ko nga babae. Amuman ang iya pamilya. Ako gali si Gloria, Tita Wilma. Hindi lang pagbasaha, kundiin sa silay kami nag-a-estar. Okay, noted na ma'am. Ginalinyahan ko, ginakaiwas makatabinas ba lang dila ni Tita Wilma na? Tita Wilma, kun nga agin padala ko ini sa This Is My Life, kay gusto ko man i-share sa imo kag pangayuan sang imo advice ang akon sitwasyon. Matuod nga byuda ako. Solo nga nagapangabuhi pero may kabataan ako. Ari ako sa bata ko nga babayi. May 3 pagid ako kakabataan sa amon gid lugar sa sur sang Negros. Ang akon lang, Tita Wilma, ang natulupangdan ko sa akon umagad nga lalaki. May nabatyagan ako nga daw nalainan ako. Labi na gid kon kami lang ang mabilin sa balay. May duha ako ka mga apo, naga-eskwela na subong, kag si mama nila nga bata ko, amo ang nagadulong sa ila kung mag-obra siya. Kag ginasugat man, dungan sila pauli kun hapon. Samtang ako naman, mabilin diri sa balay, kag ang akon umagad, kay siya amo ang nagaluto. Wala siya sang obra, Tita Wilma. Kalain gali ba siya gun, ngang imo bata nga babayi, amo ang naga-obra tudo-tudo, samtang ang bana ara lang sa balay. Kung kis-aabi mo nagatulo ang akon luha sina.
Galing sining ulihi lang daw may natalupangdan ako nga hindi maayo sa akon umagad. Kung magtulok siya sa akon daw may buot silingon. Kag kun kisa, kung magsulod ako sa banyo kag magpaligo, nagasunod gid na ang iya panulok. Hindi man ko gusto nga maghatag mali siya. Galing, mabatsyagan ko gid. Nagapawala ako, nga kuno abi. Wala ko sang natalupangdan. Pero permi ko gid madakpan ang iya mga hulag, gani hindi ako mapahamtang. Ina nga bagay, Tita Wilma, hindi ko man masugid sa bata ko. Kay sigurado, maaway gid sila. Kag, hindi gid mag-ako sina ang umagad ko. Tungod sina, kay palangga ko ang akong bata nga babae, gusto ko na lang nga magbiya sa balay. Tutal, may ara pa man kami balay, tupad, o kung tupad, sa balay, sang 3 ko pa kabata sa sur. Nagapamensar ako nga magpauli anay dito. Pero basi ko na naman ang panumdumon sang bata ko, kay naghambal ko nga daan sa iya, nga buligan ko siya bantay sang iya kabataan. Ano man ang dapat ko himuon, hulaton ko gid ang imo advice. Tita Wilma, maayong hapon. Ang nagatahod kag nagapasalamat, Gloria. Sa imo, Gloria, may damo gid nga salamat kag maayong hapon sa imo. Posible nasalaan mo lang ang mga hulag sang imo umagad o kon may posibilidad man nga may kamatuoran ina. Wala sang malain sa tawo nga nagapaniguro sa nagakatabo sa iya palibot. Ilabi na bata mo nga babayi. Nagkunlan tawon ko lang bala ang dalagan sang imo istorya. Ako, nanay man mo, nabatyagan ko nga ginabudlayan ka sa imo sitwasyon subong. Di ba? Pinsaron mo bala, imo na siya dara balay, tinaman ng bata mo, dira sila nag-estar, kaangkon sila sang kabataan, pagkatapos subong indi, ikaw yang indi, komportablis ka o galingon mga puluyan. Doon mo na iya, di ba la? Hindi ka komportable tungod sa imo na talupangdan sa imo umagad nga lalaki. Masiling lang sila nga malisyosa ikaw, pero kung hindi ka magsala, insakto ina nga subong palang mangita ikaw paagi nga makalikaw ikaw. Pero kung nagsala ikaw sa imo sini nga mga nabatsyagan kag sa imo pananawan, kabay pa na? Kay nga nabutang dira sa ital-ital ang imo sini anak, kaluluoy ang anak mo, hindi bala? Ay oo, kabudlay-budlay, bata mo babayi pangadaan. Pero hindi mo man pag-ihambal, Gloria. Hindi kay mo man din hambal to di mo edad kung pilanan mo. Siguro matahom ikaw, na? Kag masiling bala naton nga bisan may edad ka na, pero matahom kag huben kag gihapon tulukon. Sang mga mata na kapin pa sa mga malisyoso nga klase sa mga panulukan at hindi tanaya malikawan. Hindi man siguro malikawan nga amusin ang panulok sang umagad mo tungod matahom pa ikaw. Bawat mama, kumbaga, paamo na tawe. Siling nila, daw mga amon. Pero feeling ko, masarangan mo pa ya nga magpangabuhi nga ikaw. Although nga ti, wala naman mo bana, di ba la?
Ti kun wala na imo banat, ti siguro may pensyon ka na. Ti kun may pensyon ka na, may sulusaligan ka na. Labi na kung may obra ka man sa una, pagkatapos ang bana mo may ginbilin man nga mo nadugang sa imo pensyon, bisan paano siguro mabuhi man ikaw nga ikaw lang. Wala sang malain kun ikaw mismo sa imo kaugalingon ang maglikaw sa amo sina nga sitwasyon. Kung nagaplano ikaw, kung nagaplano ikaw nga siguro maayo mapauli ako sa Diyotay lang gambal ba ko ba? Dito sa lugar sa sur, sa diin may ato kamutuyang gamay nga balay, no? May balay kamuto nga sa diin ara sa palibot ang imo sini nga 3 pa ka kabataan. Way sang malain dira. Kag hindi ka man mag-isahanon dito, kaya tumantong 3 mo kakabataan, may mga apo kapagani siguro dito, nga malingaw man ikaw. Kay kung ako palantawon, mas ikaw nga mangin safe kung dito ikaw. Sang sa knock on wood, nga may matabo, nga hindi maayo sa inyo nga duwasang umagad mo, ay Ginoo ko, ikamatay siguro sang imo sini nga anak nga babayi. Malisensya ka lang anay sa bata mo, nga babayi nga, mabakasyon, let's say, for example, mabakasyon ka lang anay dito sa iya mga utod. Puli ka lang to anay, mabakasyon ka lang. Mangita ka lang balibad. Tapos ang balon mo lang nahidlaw man ko bi sa mga utod mo. Pamasyaran ko man to sila. Ang akon mga apo dito, don't worry, mabalik man ko daw mo na bala pasalig. Pasalig. Pero in case ginman kung magpasugot ang anak mo, amo na nang tion nga kung ato ka na dito, kuha ka naman buwelo. Kag ihambal mo sa iya nga sinungalan sa bata mo nga okay lang ko kung diri ko paamo ka na bala diri na lang ko guro anay mapabili na lang ko di guro anay sa mga utod mo paamo ka na bala diri na lang ko anay kay daw nagakalingaw man ko mamasyar lang ko dira kung hidlawon ako sa imo kag sa mga apo ko. Kay sa sina bala nga paagi inday gloria, no? Sa sina nga paagi bisan mabudlay sa imo nga mapalayo ka sa bata mo kag sa mga apo mo. Maangkon mo bala ang komportable, mamag-an, matawhay nga pamatyagan kag dalagan sang paminsaron mo nga daw wala ikaw sang ginakabalakan, wala ikaw sang ginakahadlukan, hindi ka makapensar sang hindi mga maayong hitabo in kaso por kaso. Ang balon mo lang bata mo ara kaya pa mo kaya wala ara lang ko kung kinahanglan hindi ka magkabalaka. Pero ang pinakamaayo pagidera kung ginabudlayan ikaw magplastar sa bata mo magpagamuyo gid na kinanglan gid naton ang pagpangamuyo kag syempre paintindi naton hindi mo na ipaintindi mo ina sa anak mo kay ti siya ikaw mismo gahambal nga kung nisugid mo na sa bata mo maaway gid sila nga duha kundi kinanglan ikaw amo na yung iloy ano gani ang iloy mainan tuson handa magsakripisyo hindi lang niya makita nga nagaantos ang iya anak sa ngalan sang pagpalangga nga iloy nun handa ka magsakripisyo magantos di sa kung sugid mo na kung sa bata mo kundi na ginamo na kung maginamo karon ano guba iya pangabuhi so kung pwede pa man lang ikaw makabulig nga mangin matawhay kag makaangkon sang kalinungan ang ila pagpangabuhi kag ikaw man maangkon mo man ang katawhay sa imo sinibalatyagon kag mapahamtang ikaw sa maayo nga sitwasyon go ka sa imo plano. Kadto katuanay or puli katuanay sa inyo iya isa imo gid may isa ka pakabalay nga didto iya sa palibot sang imo 3 ka kabataan hindi ka man na paghidlawon pwede man na sila to makapamasyar sa imo or ikaw makapamasyar pakadto dira dala ka sang imo may buot na nga apo or sino man nga bata mo nga magaupod sa imo para nga
bisan paano na mabuhin-buhinan kag mangin malinong ang dalagan sang imo pensar kag balatyagon. Amo nang kinahanglan mo na kag magpangamuyo ikaw nga Lord ko hita man ang pensar sang akon umagad. Ay na paamo kay na bala na hindi man pagpabayi nga maguba ang ila pag-asawahay sang akon bata na kinahanglan maangkon man sang akon anak ang kalipay kiting anak ko ang anak mo amo iyang nagasakripisyo nagaputoy-putoy sa pagtrabaho masakit na sa ginikanan mo bata mo babayi gin pa eskwela mo amo na pagkatapos amo iyang kaputoy-putoy trabaho ang lalaki aral lang sa balay nagahulat way man na naton ginapakalain kay nga akadamo na sang amo sina nga sitwasyon sa karon tod tandugon tana nga bahin kalabanan mga babayi among nagatrabaho ang bana ara sa balay. Gaugtas ang bana kay hindi maka-enjoy kay ara lang kuno sa balay. Nagaluto, nagapanglaba, na nagaatipan sa kabataan, ti maano man kaabi kay nagano kamo, nagbayluhanay kamo posisyon sang asawa mo. Ang asawa mo among nagtrabaho, di syempre ikaw ang magpuno sang responsibilidad sang asawa mo sa inyo panimalay, di ba la? Hindi ka magsiling nga hindi ka na kalagaw-lagaw, hindi ka na ka-enjoy, kay nahigot ka na sa balay. Mas pang asawa mo. Daw ano bala kabudlay magpangita kwarta? Na kwarta para suportahan ang kinahanglanon sang bugos nga pamilya halin sa pagkaon tubtub sa bisti sa pagtuon sa mga kabataan sa inyo pagsinalayo. Amo na siya. Kag bakitaan naton subong niya, gabuligay mo, di ba? Mag-asawa pareho nagatrabaho na. Kay tungod nga nagaamo sina tungod sang kamalahalon sang tanan. Hindi makasuprer ang kita sang bana, kita sang asawa kung kaisa pati na kabataan ginakulang labi na kung wala kamo kaugalingon nga balay nagarenta lang kamo nagabayad kamo arkila sa balay arkila sa tubig nagabayad kamo arkila sa balay bayad pa kamo kuryente kag tubig ti pagkaon pagyed do amo na bala amo na ta kabudlay iya magpangabuhi sa syudad kung siling nila nga mas nami ang pangabuhi sa uma di bala kay nga adamo to libre sa uma basta mapisan ka lang sa syudad ya tanan-tanan mo nga hulag gasto na tanan mo nga hulag kwarta amo na siya nga kung ikaw babayi kung ikaw lalaki wala ka makaintyende sang imo responsibilidad sa relasyon nga imo ginsudlan agira mundial miserable ang pagpangabuhi. Pero balikan ko ang aton sini Iloy nga nabalaka sa iya sini anak tungod sang mga natalupangdan niya sa actually iya malang ni nabatsyagan kag natalupangdan sa iya umagad mo na ti mas maayo bala nga subong pa lang maghulag na siya no mahulag na siya kung ano makapaayo sang sa maghulat pa siya nga mangin matuod ang tanan kag wala man naton ginpangayo kung makasala siya sa bata niya mismo daw ano ina kasakit nga ikaw pa nga Iloy di ba la amo na nga mas maayo nga sa mas temprano ikaw Gloria makadesisyon sang nagakadapat kag maayo mga himuon para nga mas mabuligan mo man di ba makabulig ikaw nga mas save ang relasyon sang imo sini bata kag sang imo umagad bilang mag-asawa. Kaluluoy man ang inyo sini nga, ang imo sini mga apo kun matabo, di bala? Huo abing mga apo mo na panipunan na mga apo pila to bilog apo mo. Abi opda mga apo mo magpangamuyo, magpasalamat, magsimba, kay nga ating imuya ay kaluoy man amugin man kating asawa gaputoy-putoy trabaho adlaw-adlaw galakat nagaobra mo na so i-focus mo na lang na naiglo ang imo kaugalingon ang imo panahon sa imo mga apo kun ara sa balay kun wala sang klase ihatag sa ilang imo sinitanan nga oras nga ara sila sa imo tupad kag pagkatapos
kuha ka lang kambya kung magtulutawhay kag maglisensya sa anak mo nga mabakasyon ka anay dito sa iban mga kabataan sa sur na mabakasyon ka pagkatapos kung dito ka na diskarte ka naman kung nga hindi ka anay magpauli ha kinahanglan importante himuon mo gid pero magpangamuyo gid ikaw nga tagaan ikaw sang gabay tagaan ikaw sang wisdom sang mahal nga Lord, sang mahal nga Ginoo, kung paano mo inaiplastar sa imo sinibata. Ha? Nga sa diin, hindi man siya masakitan, pero kabalukon, nanay ka mo. Ang nanay hindi gusto nga masakitan ang iya sini anak. So himuon niya ang tanan nga pagsakripisyo kag pag-antos. Hindi lamang maguba ang iya sini pamilya. Kadasig man sa ngayon oras, alas 2:23, Action Radio Philippine Standard Time. Inyo dira karon nga mga reactions, mga suggestions ninyo para sa aton sini letter sender, ara lang aton text hotline sa liwat ha. Type nyo lang kag i-send sa aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-online naman, ara ang aton sininga chat room. Na pwede ka mo dira magka-type kag ma-send ninyo. Di ba la? Justin De Los Santos Montiflor, Tita Wilma, good afternoon. Pa-shout out kami. Tagala Castillana, Gapanahi, Subong. O tsakto na. Nagapamati sa imo. Justin De Los Reyes, yes. Pamati. Okay. Gapanahi. Kami syupad. Inyo ginapanahi mga syupad. Salamat gidaksyon tawe. Yes, Ma'am Ana. Kakajuvi mo nara. Salamat man. Kag, yes, kay Sir Rufino Eragabino, naga-monitor man sa sininga hapon dira sa may Barangay Handumanan. Reggie Taliedo Radok, salamat man. Hello, Gloria, the letter sender, hambal ni Reggie. Okay. Mayong hapon tawe. Aga-monitor lang kami dili sa Barangay Pandanon DSB, Pagwit lang Family Turbela, nga naga-monitor. Salamat, Gid Ruchel Fulgencio Susana. Yes, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet belated happy birthday yesterday to my ihada, Mary Jane Barbie Adera Rotas. Thank you. God bless you and more power to ARB. Yes, Ma'am, nagrita ni siya kahapon. Ha? Ma'am Homa Lumina, nga nag-open man sa atin online. Good afternoon man sa imo. Okay, kay Sir Amado Ladua Jr., okay, mayong hapon. Relax lang. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Hey, Reggie, Gloria, karon na basahon tanaan, no? Jory ni Pomoseno, madamugin nga salamat. Okay. Mayong hapon lang ko natawi. Mayong hapon action, Tito Wilma, palig lang kay Diana Villanueva, sang Jesus sa Heights, Barangay Estefania. Ay sa mga taga Jesus sa Heights sa Barangay Estefania, mayong hapon lang, may nadumduman ako. Na? Sa mga taga Jesus sa Heights sa Barangay Estefania. Kay Lucy Chavez, kay Laila Chavez, I think. Yes, mayong hapon dira. Kunara, come on. Nga nagapamati. No? Kamusta lang dira sa imo. Okay. Amado Mayla Pilor Primavera. Good afternoon. Gapamati lang ko di sa FB Live. Wow, salamat gid Mayla. Afternoon, Tito We, and always gid present kami diri gihapon sa Myceline Homes. Kay Day Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Mercy, kay Grace, kay Azucena, kag Maricel Salas Alegre. Sa may puro paho. Ba? Sa may purok tawe. Sa may purok paho. Salamat, gid more power and God bless you and your family, Tito We. Yes, thanks for the prayer and the hearts, the love, the Miss Birds. Okay, Muhia Draw. Muhia Draw or Muhia Draw. Hi, Tita Wilma, good afternoon. Salamat, gid. Kay Ma'am Reggie Taliedo Raduk. Okay. Novi Magapan, ga-monitor lang sa Barangay Pandanon na DSB. Tatay Rafael Raduk sa Isabela mayong hapon.
Mamay lang gaw, pag sinamak niyo, wala na. Wala na. Salamat gid Ma'am Emilia. Baw, ikaw. Hindi ka may problema pala nga buyan na iyan. Nay, relax. Ha? Happy birthday, Nanay Gertrudes Tuding Chanu Zamora. From Team Aparador. Ay, parte, no? From Team Aparador kag Team Marites. Siyang barangay Manghanoy la Castiliana, Leo Telaban. May ara ginaiya. Kag kay Abraham Maharba. Good afternoon, Tita Wilma. Watching and listening here in London. Hello. I think morning subong dara sa inyo, no? Sa London. Yes, good morning. Okay, Sir Abraham Maharba, thank you so much for joining This Is My Life this afternoon. Stay safe always and God bless you too. Okay, pag-greet ko, Action Titawe, happy birthday sa kumari ko sa New York. Retired nurse na siya, si Lynette Sifio gapamatigid. Familia dere. Salamat gid. So happy birthday kay Ma'am Lynette Sifio kay SF lang mo IO. But anyway, happy birthday, na. Enough lang nanay, abalikan lang kamukha ni Tita Wilma naman. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Pasiplatan anay naton ang pilaman ka mga greetings diri sa itong text hotline. Pwede kami liyong magkapag-greet happy birthday kay Aljan Jude Pundoma. Halin kay Mamang Betty Lau, Mami Inday, Mama Nini, Daddy Tuto, Tito Ting, Manong Kim and Manong Bot. Salamat, Gidbaw. Happy birthday, Aljan Jude Pundoma. Manong Betty Lau, good afternoon sa bugos gid nga pamilya dira sa may Binalbagan. Salamat gid kag maayong hapon. Okay na. Ano ganito? Yes. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Gani, relax lang, anay dira. Sa ating horoscope sa Miyerkules nga adlaw, City Yambri 7 tuig 2018. Unahon naton ang zodiac sign nga Virgo. Ining mga Virgo, amo ining mga tao Agosto 23 tubtob Setyembre 23. O mga Virgo niyan, suno sa inyo horoscope karon nga adlaw, matii lang, tagaan importansya, hindi ka maakig sa mga komento or sa komento sang imo sini abyan. Hindi ka dapat maakig, kag sa paghimo naman sang sala, makita mo ba lang nga matadlong o makoreheran ang hindi husto, butsingon ang sala makuriran para nga mangin husto, gani magpasalamat ka kung komentahan ina. At tungod kun ka isa, kung wala sa may maghambal, ang abi mo anay husto, wala kagali kabalo sa laina. So sa sina nga mga bagay, kinahanglan lang gid Virgo, mangin bukas ikaw. Mangin bukas ka, pamatian mo man sila, hindi kay ang imo lang, kay abi mo, ikaw husto sila sala. Gali, wala mo lang natalupangdan nga, ay, muna bala na 15, Justin 9, 27 kag 33 sa mga masuwati nga numero. White is your lucky color.
Sa mga Libra, yes, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23, mga Libra, hindi madayon ang pila sa imo mga ginaplano nga himuon. Tungod sa wala mo man gina-expectar nga matabo. Nan. Kag abi mo amoy na makahatag sang kagamo sa paminsaron mo, kag daw hindi ka kabalo kung anong dapat mo himuon, Libra. Mga maswati nga mga numero 7, 22, 34, kag 39. Pink is your lucky color. Ang mga Scorpio naman. Ang mga Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Yes, Scorpio, may ara gidya may ara gidya tawo, yes, Scorpio nga nagakalipay gid siya kung makita nga nagakapikon ka sa mga lahog ang mga sunlog-sunlog sa imo mo. Pero kinahanglan lang gid sunod sa imo horoscope, hindi kagyan magpadala-dala sang panunlog nila sa imo. Relax ka lang, chill ang balahaw, na? Maswati nga numero sa mga Scorpio, 48, 27, kag 35. Blue is your lucky color. Ay nga mga anak mo. Sagittarius, kantuan na ito ng mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Yes, Sagittarian. Ang imo palangga, ba full support gid sa tanan mo nga ginaplano. Either asawa mo or bana mo, ginasuportahan ikaw sa tanan. Nobya o konobyo mo man. Hindi lang sa plano mo, kundi pati man sa imo himo. Kani nothing to worry, Sagittarius, go for it. Maswati mo nga mga numero, 3, 14, 30 kag 41. Indigo is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Ang mga Capricorn niya naman niya karon nga adlaw. Budo ka nami sa inyong adlaw. Swerte kamo kun kwartang paghambalan. Kag yes, nami ang pamatyagan sa mga Capricorn. What silingon daw healthy, hindi ko na tawi ang daw, healthy gid kamuya subong nga adlaw. Kag nagaamat-amat man palapit ang grasya sa inyo para sa inyo kaayuhan. Capricorn, maswerte nga mga numero 2, 14, 28, kag 37. Your lucky color is yellow. Katuay na ito na ang zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius, amo ining mga natawo, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Aquarius, wala ka na sang iban nga handom pa kundi mahatagan sang kalipay ang imo mga pinalangga sa kabuhi. Budo ka ayad iya klase sang tawo. Ina mo mga tao nga hindi lang ila kaugalingon ang ginadumdum nila kundi ang mga mahal man nila sa kabuhi. Kung may ginpangako ikaw Aquarius, dapat tumanon mo gid, sundon mo para hindi maglain ang buot sang imo gin pangakuan. Maswerte nga mga numero 1, 23, 29, kag 41. Your lucky color is red. Una pa lang iya nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Hambal ni Marilu Llanes, Tita We, Good PM, live lang ko di upod kay Olga, kag kay Pari Joseph, kay Olga siguro, no? Marilu Llanes, good afternoon. Okay. Sorry, gid ang wala ko nabasang iban nga mga messages no para sa itong sini sender. Sorry, gid lang. Pero, mahambal ko lang kay Nanay Glo. Pray gid always bilog ya nga pamilya. Especially umaga diya. Kagagaron mo sila magsimba, Nanay Glo. Namo na hambal ni Ma'am Virgie Alpinda. No? Kung sa bagay, hindi na tama kabugat nga krus, ang ginapasaan mo, si God bala, maluluyon gid. Kamati ka na, Nanay Glo. Salamat gid, Ma'am Virgie Alpinda. Okay. Ma'am Glenda Similiano Ortibano, yes, sila nagaupod sa This Is My Life live karon nga hapon dira sa may Banwasang Pulupandan.
Mayong hapon Tito We, monitor lang kami diri sa Barangay Estefania kag tamyaw ko lang mga upod ko sa obra nga nagapamati man. Ray Flores Barrioga, mayong hapon sa imo. Sila good PM kay Thelma Pihida, kay Sean Kadungon, Hope Sebudugo, kay Angela Gabi, kag Eileen Artiliado, mga taga-barangay Sagaang sa Lacasiliana. Halin kay Tid. Amo na yung i-account name, anhon mo na abi karon ha. Okay, relax lang ka mo dira. Ay, hindi sa hambal padigali ni Ma'am Jean Heldori Candido. Kung ako sa kay Tagloria, mapalayo ko da kay Budlay gid panahon subong. Okay, amo nang opinion niya para mapahilayo sa ano gani na Ma'am Jane, mapahilayo sa Panulay. Okay, so salamat gid. Relax lang da. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kongkis anak, ano nang nahuya ako makulang. Siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Kundi surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunway. Isang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko. Nadala, nagig kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang ako makulang. Eh, yung pigado, tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko dyan, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back ang limit ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Fernando Bongbong Narciso, kamusta na ikaw mayong hapon sa imo? Dira man sa may Bangga Tutong 1 sa may Barangay Felisa, madamo gid nga salamat Angela Gayundato Castillo, ara lang sila siling niya sa radyo nagapamati. Kag kay Mario Bacauco Erad, mayong hapon Inday Will, speaking of Bacauco, dumduman ko na lang si Manang Helen kay. Manang Helen Bacauco sa ila dira ni Manong Joe sa San Enrique, may damo gid nga salamat na sa mga taga-sitio ubos dira sa may Banwasang San Enrique, may damo gid nga salamat kag mayong hapon sa inyo. Pero okay lang na siya, relax lang sa wala pa kag nagahulat pa sang ila horoscope. Kay tapuson ko gid ina. Ara nakita sa zodiac sign nga Pisces,
Mga Pisces, among mga Pisces, amuning na tao, Pebrero 19 tubto Marso 20. Pisces, kung ano man ang imo or ang inyo ginaplano, padayon na ina. Kay ina dako gid ang mabulig sa inyo nga mapaayo ang inyo sini pagpangabuhi. Ang ano lang gid, ang inyo lang gid dira himuon, hindi lang gid magpadala-dala sa kung ano man nga issue, kung mga intriga sa palibot ninyo, ha? Kinahanglan gid. Focus lang kamo iya para sa inyo pagpangabuhi. Okay, maswerte nga mga numero 6, 8, 25 kag 40. Brown is your lucky color. Katuan naman na ito ng zodiac sign nga Aries. Yes, Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, ano man ang himuon mo? Abi, magpakita ka sang imo abilidad. Magpakita ka sang imo kaalam. Kay nga, dayawon ka gid nila. Kung wala ka pa love life so no sa imo horoscope, may posibilidad, yes, maangkon mong bago nga love life man, Aries. Maswerte nga mga numero 3, 20, 31, kag 38. Brown is your lucky color. Kag, sa mga Aries naman. Aries. Ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Ano man ang himuon mo o ano man ang himuon ninyo, Aries, ano pag ititawe? Ay, tapos na to kagina. Taurus ka na, di ba? Sorry. Ano man panulok mo daw apat na imo mata, pro. Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, yes, Taurian. May ara kahimuon nga jutay nga pagsakripisyo sa ngalan sa paghigugma ti himua. Sa ngalan sa guma wala imposible, di bala? Kag ari paggedo. Kung i-try mo nga magpangita ikaw sa mga bagay-bagay nga pwede mo pagakitaan or maka-income ikaw, tingwai kay hindi ka gid mapaslawan suno sa imo horoscope. Yes, Taurus, maswerte mo nga mga numero 2, 23, 38 kag 40. Red is your lucky color. Sa mga Gemini naman, ang mga Gemini, amo ining mga natawo, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini o mga Gemini, hinay-hinay, ha? Hinay-hinay ikaw sa anuman nga himuon mo karon nga adlaw. Kinahanglan, isanto mo gid ina sa masarangan sang lawas mo kag sang imo pamensaron, hindi ka magpasobra. Kag may ara tensyon nga magapatunga sa inyo palibot, may ara magatuhaw iya nga medyo problema gamay, pero kaya. 5, 12, 32 kag 43 ang mga maswerte nga numero. Aqua blue is your lucky color. Okay, sa mga Cancer naman, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer, mga Cancer yan, medyo mabulubugat kasi no sa imo horoscope, chabi-chabi na, bugat ng buyon, ha? Kag problema gid sa imo ang mag-lose weight, ay kinahanglan aga ka pa magbugtaw suno sa imo horoscope, mag-jogging ka dira or mag-walking, magpagwa ka sang imo balhas para nga maamat-amat ikaw nga magmagan. Kung ikaw nagatrabaho kag ang imo ginaobrahan ara sa mataas nga building o kung sa mataas man nga lugar, ay maglakat ka, hindi ka magsakay. Or let's say kung may escalator or elevator, hindi ka na magsakay, maglakat ka para nga magwa ang balhas mo. Maswerte mo nga numero Cancer, 7, 11, 15 kag 39. Jade green is your lucky color. Kadtuan na ito ng katapusan nga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Ara nakita sa zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo naman Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Okay mga Leo. Tanan mo nga trabaho suno sa imo horoscope, na tanan mo nga trabaho subong adlaw tinguhaon mo nga maplastar mo tanan sa maayo para wala sa mangin problema. Kag isa pa gyud, maghalong sa kalayo.
Ha? Maghalong ikaw sa kalayo nga posible amoy ng halinan sang sunog. May palanggiran man nga gamay kung mag-gets mo ina Leo. Mas swerte nga mga numero 7, 8, 36 kag 45. Yellow is your lucky color. So nabatian naton ang tanan nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw Setyembre 7 tuig 2022. Aba Antonio Beronio mayong hapon lang. Salamat gid Miss Margie Haniva, salamat man. And good afternoon. Ang ginatamyaw ni Miss Jane Hildori Candido sang happy birthday. Iya hinablo si Ricky Barsibal Jr. sa Maaw, Bago. No? Happy birthday. Happy birthday, Ricky Barsibal. Halin sa kay tita mo, Jane Hildori Candido. Doy-doy, pamo kay na bila. Okay, 1:59 Action Radio, Philippine Standard Time. Adira sa Macabebe, San Fernando, Pampanga. Salamat gid kag mayong hapon. Baw ka paanhon ta na abi, na? Ano ta na kay hindi ta man mahakos ang tanan kay hindi naton mahatag ang tanan ninyo kagustuhan. May ari nag-message na mo tawi kung magkadto kuda kag mangayo kukupon. Sigurado nga magabutan nyo man akon ngalan ay mga anak na man kamo man. Kung swertihon kamo, pag fill up sang inyo kupon, may hawid ka mo. Ang amon hawid ara ihulog sa tambyolo. Kay nga ginapatiyog mo ng tambyolo kag bunuton sa ngaton DTI representative kung sino ngaton winners of the day. Amo na siya anak. Why man na siling mas pag siling mo nga pilion ka amo na bunuton. Hindi pwede kikinahanglan bunuton kid. Joanne Bailoses, ara lang sila. Pamilya Bailoses, salamat gid sa Abada Sky. Happy birthday kuno kay Chris Mones Bailoses. In Pontoles Tres, Action Radio, Philippine Standard Time. Ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Para sa itong 3 o'clock prayer, kay siyempre si Tita Wilma wala na sang panahon. Sa mga texters na itong sa itong text hotline, pasensya lang, buwas naman kumabawi. Gani, relax lang ka mo dira. O magpaalam si Tita Wilma sa inyo sa sininga hapon. Kag antes man ang itong matahom nga drama, ang itong nanay Bible verse of the day. Halin sa Psalm 130 verse 5. I wait for the Lord. My whole being waits, and in His word I put my hope. I can't say goodbye. Standby na sa mensahe sang paghigugma. No matter how. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!